Hello, good morning mga kaabyan. Welcome sa atong panibag-o mga vlogs. Ito nga Sergio Vlogs. Subong adlaw mga kaabyanan, no? Ari kita sa isa naton kahilikoton naman kay subong adlaw Marso katapusan o ikatatlong nga Domingo sang Marso. May ara kita nga ginapatigayon nga meeting sa aton nga Barangay Palayog Farm Workers Association diri sa Barangay Palayog sa Banwasag, Ligaran. Upod ko subong ang mga nanay kag mga members officers sang Palayog Farm Workers Association. Ali di mga abyan, nauna namon ginhimo, nagluto kami anay sang ila na jutay nga pamahaw antes sa among meeting. Makita naton mga abyan ang mga nanay kag mga officers kag mga membro sang ining asosasyon nagabuligay sila kag nagahinang panay sa ilang nga obligasyon para sa pagluto sa pamahaw sa aton nga mga membro. Pud naton ang mga nanay kag opisyalis sa kusantiin sila naga-review sang agenda kag sang ila nga mga pagamitingan sa subong hapon. Ari diri makita man nato ng iban nga mga nanay nga nagaamat-amat na sila tipon para sa aton nga meeting kag ang mga opisyalis nangin masako na sa ila nga mga hilikoton kag obligasyon para sa aton nga meeting subong hapon. Kag ani mga abyano ang ini naton nga asosasyon ini siya naging sugdan naton ang meeting sa takna nga alas 2 subong hapon. Mauna naton ang prayer, pasunod ang mga mensahe kag agenda sa aton nga meeting. Sa subong mga abyan, maari kita sa aton nga pag-report sa teroserira para sa ila nga mga galastuhon kag pundo agod mapahibalo naton ang iban nga mga opisyalis kag membro sa existing nga fund kag isa sa aton nga dinapit nga bisita kag nag-abot gid siya instead sa iya kasakoon amon gid ginalauman kag amon ginaopisyal ang pag-abot sa isa ka bisita nga walay liwan kundi si Mr. o Sir Noel Luan Fernandez. Siya ang executive assistant to the mayor sang mayor sa Banwasag, Ligaran nga si Mayor Jose Ladi Arcillo. Kung sa diin siya ang in charge sa mga asosasyon, cooperative o kon mga civil society nga siya ang nagapatigayon sa mga proyekto kag ang iya nga mga plano parte sa asosasyon kag cooperative sa Banwasag, Ligaran. Kag diri siya naghinung-anon kag naghatag man sang gamay nga mensahe para sa pagmotivate kag paghambal sa aton nga mga opisyalis kag membro sa asosasyon. Kag ang aton nga mga opisyalis kag membro no naging inspirado no tungod sa mensahe sa aton nga bisita nga si Sir Noel Luan Fernandez. Ngani sir, no, salamat gid sa imo nga pagbulig kag paghatag sa mensahe nga dako gid nabulig sa ila para sila no ikaw ang mangin inspirasyon sa ini nga mga membro kag opisyalis sa asosasyon. Gani sa tanan nga mga membro kag opisyalis sang Barangay Palayog Farm Workers Association padayon lang kita para sa amat-amat matuman ang aton nga ginahandom o kun goal sa asosasyon. Sa inyong tanan, madaming nga salamat sa inyong kooperasyon. Mabuhay kag madaming nga salamat sa inyong pagsuporta kag kooperasyon. Sa amat-amat lang matungad ginaton ang handom sang asosasyon.